Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, January 30, 2026. Ginalegar NPA, patay sa engkwentro sa Binalbagan. Mga klase, suspendido. 20 ka persona nga nag-aobra sa public transport services sa Negros Oriental nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga. Isa ka tuig nga bata patay sa vehicular incident sa Cadiz City. 30th Panaad sa Negros Festival na talana sa April 13 to 19, 2026. Kag sa Good Vibes Weekend, teknolohiya sa pagpatambok sang alimango sa tripping ni Ruming. Kag bulig sa pagpasanyog sang palangabuyan sang isa ka lolo nga nagapanglala. Hibaluon sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 30th Panaad sa Negros Festival na talana sa April 13 to 19, 2026. Ang kahiwatan na mangin 30th Panaad sa Negros Festival. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga sa karon padayon pa ang pagplano kag pagplastar sa ginakabig Festival of Festivals sang probinsya. 50 million pesos ang target nga pondo para sa panaad nga nalakip na diri ang tuigan nga subsidy para sa mga banwa kag syudad nga nagapakigbahin sa selebrasyon. Nagalaom si Governor Lacson nga mangin all out ang mga LGU para sa 30th Panaad sa Negros Festival. Ginapaabot niya nga sila magapakigbahin kag magahatag sang ila nga suporta. Ang Panaad sa Negros isa sa labing ginabantayan nga selebrasyon sa probinsya. And we're hoping that the LGUs will go all out and participate in this year's Panaad. Sa number 9, probinsya sang Siquijor, magapanukot na sang tourism ecological fee gikan sa mga turista. Sumugod February 1, 2026, ang provincial government sang Siquijor magasugod sa pagpanukot sang tourism ecological fee gikan sa mga turista nga magabiyahe sa isla. Inibase sa ginpagwa ang announcement sang Tourism Office sang probinsya. 50 pesos ang fee para sa domestic ag foreign tourists. 40 pesos para sa senior citizens kag mga estudyante kag exempted naman ang mga kabataan nga 6 years old and below. Exempted man ang mga residente sang Siquijor. Tuyo sini nga masuportahan ang environmental protection, sustainable tourism development kag preservation sang natural and cultural heritage sang Siquijor. Base sa announcement, ang matipon nga kwarta gamiton para sa environmental conservation programs, tourism infrastructure improvement, kag ecological sustainability projects sa bilog nga probinsya. Ginapangabay sa Siquijor ang mga bisita nga magkooperar para mapabilin nga matinlo, safe, kag sustainable ang mga destinasyon sa isla. Sa Siquijor Ticketing Office sa Puerto, nagapanukot sang tourism ecological fee. Sa number 8, Mayor Greg Gasatayan nagklaro sang may o kung wala sang may magasulod nga bag-o nga transport company sa Bacolod. Wala sang may magasulod nga bag-o nga mga transport company sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Mayor Greg Gasataya matapos magwa ang impormasyon nga may mga kumpanya sa salakyan nga nagaplano mag-operate sa syudad. Personal nga gin-verify ni Gasataya sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB ang mga nabaton nga report na hanungod sa mga transport company nga nagaplano magsulod sa Bacolod. Ini kasunod nga may mga driver kag operators ng taxi ang nagpadulong sa talatapan sang alkalde kag ginpatuhoy ini sa iya nga atensyon. Suno kay Gasataya sa iya pagpakig-istorya kay LTFRB
FRB Regional Director Richard Osmeña, wala sang formal nga komunikasyon o kung dokumento nga nabato ng iya talatapan nga may bag-o nga kumpanya sang transportasyon nga magasulod sa syudad. Ginklaro man ni Gasataya nga damo sa mga taxi kag modern units nga nagabiyahe nga transportasyon para sa mga bakulodnon. Iya man ginsiling nga kung magdugang pa sa mga salakyan sa dalan, mas magalala pa ang problema sa trapiko sa syudad sang Bacolod. Sa kadamuon sang taxi, kadamuon sang other utilities pa lang nga nagasunod sa Bacolod, I think we have more than enough. No? So kung magdugang pagid kahit, it will only create a problem in terms of the number of vehicles diri sa syudad sa Bacolod. Sa number 7, Mascara Coliseum 60% nga nahuman. Ginapadali ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang pagtapos ng Bacolod Mascara Coliseum sa Barangay Alihis. Suno sa iya, dapat handa na ini antes sang pagpatigayon sang Batang Pinoy 2026. Suno kay Mayor Greg, yara na sa mga 60% nga nahuman ang proyekto. Ang structure nahuman na suno sa iya. Ginatrabaho ang mga interior works sang pasilidad. Ginpahayag man sang alkalde nga antes pa sang pandemya nagsugod ang pagpatukod sang Coliseum. Gani iya ginmanduan ang mga concerned nga opisina nga dasigon ang pagtatapos sini. Ginapaabot nga magamit ini sa Batang Pinoy 2026 nga pagahiwaton sa bulan sang Oktubre o kung Nobyembre sini nga tuig. Ginpatahagman sang alkalde nga proyekto ini sa Bacolod City Government. Ang museo ang ginapaabot nga matapos man sa sini nga tuig kag padayon nga ginaobra sa Department of Public Works and Highways. Kumpiyansa si Mayor Gasataya nga manginhanda ang pasilidad sa tion nga kinahanglanon ini para sa mga aktibidad sa syudad, ilabi na ang Batang Pinoy 2026. Nga tapuson within the year, they are about a little over 60% sa ila sining na-accomplish. May mga ginpangliwat previous years but tinguan gid nga matapos within the year. Sa number 6, pagpatakod sa kuryente kag supply sang tubig ang ginapasiguro sa Bacolod LGU sa Progreso Village nga Relocation Site 2. Ginapasiguro ni Mayor Greg Gasataya ang padayon nga suporta sang lokal nga gobyerno para sa mga pamilya nga gin-relocate halin sa Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Personal nga gimbisitahan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang mga pamilya nga nagboluntaryo nga maghalin sa Purok Balinday, Barangay 2, agud magsaylo sa Progreso Village Relocation Site 2 sa Barangay Vista Alegre. Suno kay Gasataya, ginatutukan sa syudad ang pagtakod sa kuryente sa bulig sang Negros Electric and Power Corporation o NEPC. Magluwas sa kuryente, ginpasiguro man ni Gasataya nga hindi magproblema sa tubig ang mga residente. Bangod gina-assist na sang LGU ang ila aplikasyon kag ang syudad na mismo ang magabayad sang 1,600 pesos nga connection fee kada pamilya. Ginkumpirmar ni Gasataya nga mayara sang 20 ka mga pamilya ang opisyal na nga nagsaylo kag ginhatagan sang nagkalain-laing nga assistance, lakip na ang galvanized sheets para sa ilabalay, butane stoves kag food packs halin sa DSWD. Sa sini nga pagsaylo ginalauman nga manginluwas na ang mga residente halin sa peligro sang baha kag iban pa nga kalamidad nga ila ginaatubang sa Mambulok Creek. Ang pagbisita to namon sa Sabado, mutong commitment kay may linya na sa kuryente, ang pagbutang sang suga at then ang pagbulig sa ila application with NEPC, and then ang ilang water source gina-assistian man sa namo ginabuligan. Sa number 7, isa ka tuig nga bata patay sa vehicular incident sa Cadiz City. Patay ng isa ka tuig nga bata nga babayi samtang duhang pilason sa nagluntad nga vehicular incident sa Hacienda Balandra 2, Barangay Daga sa Cadiz City. Nagwa sa investigasyon nga sakay sang tricycle ang 45 anyos nga babayi kag ang menor de edad. Ginamaneho ang tricycle ni alias June
29 anyos. Halin sa barangay Andres Bonifacio ang tricycle kag padulong barangay Luna sang magdasok ang tapadudo sa pangunahan nga goma sang tricycle, rason nga nadulaan sang kontrol ang driver kag sila ang nagtabog sa sementado nga dalan. Gindala ang driver kag duha ka mga pasahero sa Cadiz District Hospital apang ang bata ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 6, sa 20 persona, kung 20 ka persona nga nag-aobra sa public transport services sa Negros Oriental, nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Ginkumpirma ni Land Transportation Office sa Negros Island Region OIC Regional Director Jekon Lu nga 20 sa 193 ka mga individual sa public transport services nga ginpaidalom sa drug testing sa Dumaguete City ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga. Suno kay Konlu, ini ang pinakauna nga oplan haraba sa Negros Oriental, kagamuman ang may pinakamadamo nga nagpositibo sa drug test. Ang mga ginpaidalom sa surprise drug test amo ang mga truck helpers, bus conductors, kag drivers sang truck, bus, tricycle, food delivery, e-trike, kag jeepney. Sunod kay Konlu, ang nalakip sa 20 nga nagpositibo sa paggamit ng illegal nga droga, amo ang 14 ka truck drivers, isa ka truck helper, isa ka jeepney driver, 3 ka tricycle drivers, kag isa ka e-trike driver. Ginpadala sa Cebu ang resulta sa mga nagpositibo sa drug test para sa confirmatory test. Kung liwat nga magpositibo sa confirmatory test suno kay Konlu, magahimos ang resolusyon ang LTO-NIR nga iga-aprobahan ni LTO Assistant Secretary Marcus Lacanilaw kung iga-revoke o kung suspendihon ang driver's license sang mga nagpositibo. Sa number 5, ang Banwa San Toboso ginalantaw nga mangin most renewable energy powered nga banwa sa probinsya. Kay nasang aga gin-present sa University of St. Lasal ang energy conservation strategies para sa mga pamalay nga ginaserbihan sang Vemadeco Hydropower Plant sa Barangay Bugang. Ginsiling ni Mayor Richard Hauhoko nga iya ginayo ang Lasal sa pagpatigayon sang pagtuon para man masustain ang paggamit sang hydropower sa mga natungdan nga komunidad. May 2.8 million pesos nga pondo nga mahatag ang banwa kag suno kay Hauhoko para ini nga ma-improve ang sistema. Maayo suno sa iya nga kun anuman ang ipatuman nga tikang masandig sa pagtuon. Iya man lang ginhinyo o kung iya naman lang ginhinyo ang Lasal nga kung pwede sila makahimo sang program of works. Nagagamit si karon ng Toboso sang solar power sa ilang munisipyo, plaza kag merkado. Target nila makumpleto ang installation sang 1 megawatt na solar energy. Ang Vemadeco Mini Hydropower Plant ang isa ka community-owned and community-managed renewable energy. Ginsaling naman ni Governor Eugenio Jose Lacson na handa ang probinsya magsuporta sa proyekto en kaso nga tuyo sini nga mag-expand. Klaro gid kayo ang study sa Lasal. So the study will guide you in the use of the 2.8. Yes, I was even asking them for help naman nga kung posible sila ang mahimo sa program of work para nga tsak gid ba na ang gamitan sa atong 2.8. Amon waon na sa amon actually way man na sa amon annual budget o kaluy ano ara kami 14.3 nga surplus from last year, so ma-MDC kami kagita namin doon. I also asked Vemadeco if there was any plan to expand the coverage of the area. I think there is, and of course the province is more than willing to assist them, especially financially, if there's a need in order for them to expand the coverage of the power distribution arising from the mini hydro plant.
Sa number 2, wala sang ash emission nga na-record kahapon ang FIVOC sa Bulkan, Canlaon. Ini ang ginaklaro ni resident volcanologist Marie Andeline Kincha kasunod sa pila ka mga social media post nga ila na monitor nga mayara sang ash emission nga nakitaan sa crater sang bulkan. Suno kay Kincha, mabaskog ang degassing o kunang pagpagwa sang puti nga steam gikan sa bulkan nga may upod nga iban pagid nga sahi sang gas pero wala sang may natabo nga ash emission. Sa piha ka bahin, ginklaro man ni Kincha nga ang superheated plume nga gin-emit sang Canlaon sadtong Enero 28 ang isa ka common occurrence. Ang superheated plume o kun gas nagapatimaan nga ang magma naga-intrude kag nagahulat sa idalom sang edifice. Ginpost nilang video sang superheated plume bilang pahanumdum nga bisan pa may mga short-term decrease sa activity, wala pa nahuman ang unrest sa bulkan, kag posible ang major eruption sa long-term suno kay Kincha. Wala pa na-establish klaro niya nga ang superheated plume isa ka precursor. Ang volcanic earthquake swarms gulpi nga increase o decrease sa sulfur dioxide emissions kag ground deformation ang mga primary basis bilang precursor sa eruption. Sa 24-hour bulletin sang Bulkan Canlaon, may 5 ka mga volcanic earthquakes ang na-record. 2020 naman katonelada sang sulfur dioxide flux ang na-record sang January 29. May mga nag-post about ash emission daw nga na-observe sa crater sa aton nga bulkan. Ini siya aton ginakuan ma'am no, nga wala kita may na-observe na ash emission kahapon although mabaskog ang degassing ng aton nga bulkan. Kag sa number 1, ginalagar NPA patay sa engkwentro sa Binalbagan. Mga klase sa mga eskwelahan kag daycare centers malapit sa lugar, suspendido bangod sang insidente. Patay ang isa ka ginalagar katapos ang New People's Army sa engkwentro sa tunga sa mga rebelde kag miyembro sang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa sitio Apitong, Barangay Biao, Banwas ng Binalbagan, mga alas 2 kainas ang kaagahon. May initial na nga identity sa napatay nga ginalagar miyembro sang hublag. Apang wala pa makapagwa sa opisyal nga pahayag ang militar. Sunod sa Army, mga 5 ka rebelde ang ilan na engkwentro kag naglawig sang 10 minutos ang pagbayluhan ay sang lupok. Manarecover nga M16 rifle, mga bala kag personal nga pagkabutang sa lugar. Sa interview sa media kay Barangay Captain Junefel Aguilion, iya ginsiling nga hindi iniuna nga tion nga may engkwentro sa lugar bungod sa tinalikdan nga mga tinuig. May nagluntad man nga encounter sa sitio Apitong. Bangod sa engkwentro subong nga adlaw, nagpagwa sa executive order ang Barangay Biao nga nagasuspende sang klase sa tanan nga mga eskwelahan malapit sa lugar para sa safety sa mga estudyante kag mga manunudlo. Lakip sa mga ginsuspend ang klase subong nga Biyernes sa moang Binadlan Elementary School, Bulwang Elementary School, Nasanagan Elementary School, Biao Elementary School, Biao National High School, kag tanan nga daycare center. Samtang, ginsiling naman ni Governor Eugenio C. Lacson nga madugay na ang panawagan sa rebelding grupo nga magbalik sa sabak sang gobyerno. It's an ongoing battle between the government and our rebel brothers and sisters. But on the part of the provincial government, we continuously call for them to lay down their arms and allow the government to assist them, for them to be able to lead a more peaceful life.
Kag sa weekend, good vibes, teknolohiya sa pagpatambok sang alimango ang aton hibaluon sa tripping ni Ruming. Kag bulig ginhatag sa pagpasanyog sang palangabuyan sa isa ka lolo nga nagapanglala sa Are You Agreeable? Nakahibalo kamo bala nga sa may banwas ang ilog, may isa ka mud crab farm nga gintudluan sang CPSU sang teknolohiya nga mapahapos ang ila pagpatambok sang mga alimango. Aton inilagawan buwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman, ang lolo nga naghihimo sa mga native products sa Murcia ang nakasugod na sa pag-display sang iya nga mga produkto sa Bacolod. Sa Are You Agreeable? Kag kita naga-shout out sa atong mga live viewers kay Jenny Gel, maayong hapon Digicast, Choi Ruming, ginapangita ka ni Choi Ruming, and crew from Hong Kong. Marvy Sapriano Aquino, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon Choi Ruming, watching live from Silay City. Ginapangita nila si Choi Ruming. Kay good evening kay Ruth May De Ocampo. Hamba niya, good evening to all. Kay, Jezeri Garucha Hevero. Maayong hapon, ka-Digicast Sir Romeo. Always watching live. Please shout out sa akon mga upod di sa balay. Thanks, Gid. God bless everyone. Shout out ha sa upod sa balay ni Miss Jezeri. Kay Jubea Yap, Janala, maayong hapon, Choi Ruming, ginapangita kagid. Kag Digicast, watching live from Baguio City. Niyara pagid, wait lang, kay do. Gloria, Miss Gloria Bantige. Good afternoon, Sir Ruming Subaldo, kay sa tanan nga galantaw sa Digicast NIR, watching from Pulupandan. Of course, good afternoon sa aton suki gid. Sir Nene Grande, good afternoon gid sir. Kag miyara kita sa aton nga YouTube. Kay Iben. Tama, Iben Pahanconi. Long time viewer from the Pahanconi family in Canada. Thanks to the team for keeping us updated with all the local news. Hi sir. Kag amo yato ang top 10 stories of the day, tub-tub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Happy weekend.